Sa liwat no, kabisado, update kita no kay nasang aga kusa din na libo-libo nga mga pumulyo naton nag saka diri sa may flyover king himo nga ano ni alagyan na sang tao hindi na ang salakyan pagkatapos nga may isa ika area no ging sira ang IBC kundi ang kontraktor no kang Sabado mga kabisado no natabo ang Sabado may ginaobra nga sila nga ginasiminto nga dalan diri sa kilid sa flyover no mga kabisado. So no sa aton nga interview sa kagina kay nagadula-dula ang signal naton no mga kabisado. So are ginparkingan na sa mga salakyan ang ining flyover subong langgit nga aga no makita yo sa aton nga video ara bago ang alamre nga ging butang sang mga trabaho diri no kay man nag tugas ang grabe nga traffic kagina sang aga mga kabisado no suno sa mga pumuluyo dire sang Sabado nga adlaw no hasta Domingo sang adlaw ini nga dalan no kagtuan naton agud nga makita naton no mga kabisado nga may ginaobra ini sila dire no amo ini nga ging convert ang traffic no kung ikaw hali sa city proper dapat ini nga area amo mo ni nga agyan no sang kagina sang aga kaso ging saylo sa piyak no ging saylo sa piyak nga lagyan kung ikaw halin dito sa may ungka pabiya going din sa may Christy King area
sa liwat mga kabisado, balik kita no. Pasensya lang gid no, nagautod-utod aton nga live tungod sa signal no. Dire sa area sa may Ongka no. Lapit sa may Christ na King. So ari tuyag na to nga gusto nga ipaluon nga nakatuan diri ang area no, kay kakina sa ngaga perti ang reklamo sa mga kauturan naton, libo-libo nga mga kukuluyo naton nga nag-adatos ang paglakat no, pagtabok diri sa may Pabiya, pagagto sa may diri sa may Christ the King, agud nga makasakay sila pagagto sa syudad sang Iloilo. So awin ang ginaubra nila sa Sabado kuno nga adlaw, may ara sila nga trabaho diri mga kabisado. Awin nga king close nila diri ang area, king transfer ang pagagto ikaw dito sa may